Pabata ang mga kababainahan nga nagabusong. Mas delikado ilabi na kung sado pagid kahuben. Gani, ang doktor nagapangusi sa gid-anay sa pasyente kung bala sexually active siya o kung may multiple partners siya para man mahibaluan ang iyang history. You'll be surprised at 18, 20 years old if you ask them how many sexual partners did you have before. Mambala sila. 3, 4. Amo na subong. Nagkahibalo na ang ini nga mga kabataan nga babayi sang mga risgo nga mahimo atubangon nila sa pag-engage sa sexual practices pareho sa pagbusong kag pagkuha sang balatian. Pero ang problema sa karon kay ang tanan nga mga impormasyon nga ila ginakuha halin sa internet o kun halin sa social media. They are aware that of their sexual practices that could lead to certain issues like pregnancy, sexually transmitted diseases, and then, of course, the chance of getting cancer. Okay? So, because of also exposure to social media, nang mas aware sila sa himuon nila. Galing kay, they just resort to internet, to social media, sa ilang peers. They don't go to health providers. Sa internet na nagakonsulta kag hindi sa doktor. Kag mapalapit na sa doktor kung malala na ang sitwasyon. Tungkol pagkakita na nila ay abnormal bleeding, breathe internet. Tapos, mapa-ultrasound ko. Pagkatuna sa amon, pakulbaan na mabala nga ultrasound ko ni nga may ultrasound ka, kami amo ko ni tapos kakurog-kurog na kami amo ko ni normal maning ultrasound because they think that everything that they read on the internet is correct. Ano kulbaan sa sinang mga case kung sa internet mo ginabase ang imo nga mga medication? Ma-insist pa gani, makontradict pa sa imo kung i-explain mo sa ila. Mas nag-alam pa sa doktor. Correct. Si Google, tawag naman si Dr. Google. Okay. Isa pagid ka problema kay ang iban nagabase lang sa inagyan sang ilang nga mga kakilala nga nakaagi busong o kung nakaagi man delayed ang monthly period. Nagatumar man sila sang bulong nga gintumar sa ilang kakilala. Nagapangopya na lang sa iban nga wala ginapinsar nga ang kada isa. Lain-lain ang ginaagyan kag wala nagapalareho. Hindi pwede nga mga self-medication. Ang tendency na nila ay, nakabot ang regla ko. Ako tonto ang miga. Ano inom mo? Ano inom mo gani? Ate, sige mo, maniimnon ko Without knowing, dapat doc is... Uy, sa kabalo, once mag-delayed ka, siya delay man ko. Like, because ang PCOS, for example, yung polycystic ovarian syndrome is common among the young, okay? So, why nag-abot irregular ang cycle, why ga-abot? Tiyabi na nila, ay, okay lang na Di mo ko na magbusong, pero may partner gali. So, kung wala agad yung partner, kang irregular ang cycle, why gabot ang regla, we still do pregnancy test. Biska na pa naka-deny nga wala partner, hindi mo na magpa-examine sa imo mo. Usually, kabalo na sila, hindi ko magpa-examine. Pero pag pregnancy test mo, kung negative, okay, fine. Tipila man lang ang pregnancy test. Pero kung may sexual contact na sila or exposure to sex, mabakalan na sila pregnancy test. Doon sila mabasa. Kabalunan na sila nga kung isa positive or negative. Baka to na kasi sa clinic, ay doc, why naabot na nagla. Kung nag-pregnancy test na kung kadoa mo na. 18 to 25 years old ang ideal nga age sa pagbusong. Kung below 18, high risk ang pregnancy. Kung masobra sa 35 years old, high risk man. Normal lang ang pregnancy. Of course, ang ideal age is 18 to 25. That's the right age to get pregnant. No? If the patient is less than 18 years of age, high risk na siya. Mag more than 35 years of age, high risk naman siya. Kailain damo man problema matabo. Usually in the young, ang problema namon, number one is, of course, emotionally, they are not prepared. Number two, risk for preeclampsia, risk for, diabetes. Pwede man nga
base bala may gininom ng mga bulong nga may mga abnormalities na ang baby. And of course, usually ang parents na nila ang financial support with regards to how to go about the pregnancy and the financial support kung magbata. That's why you have to ask also the partner. Pila edad sa partner mo? Karon kung siya 11 years old, ang partner na 13 anyos. Sino na masalo sang bata? Kag ideally, dapat puntani ang firstborn o kung ang mga delikado ang pregnancy sa hospital gid mabata kay man ka-delikado. Ang kakatabo kung kisa, dalo na lang sa ospital kunyara na sa kritikal nga kahimtangan ng iloy o kung ang bata. Kag biskalan mo na nga hambal lang na namon nga. Kilala ang firstborn, hindi gid pwede sa health center mabata. Na ang teenage pregnancy, hindi gid pwede sa health center. Kung may mga complications, kung high risk ang pregnancy, hindi gid pwede. Hindi gid pwede. Dapat hospital gid na. Ang problema, kung kisa ng because gani nga ano man bala kay ti kadamo na gid center subong nga feel at accredited dito na lang sila, pero kung gisa tani ang amon lang tani is this healthcare providers sa ini mga health centers ka mga line-in nga kung if they think na hindi nila kaya or the patient is at risk of going into complication, refer na sa hospital. Pero sa Riverside Medical Center, napangitaan pa maagi nga maka-offer sang barato nga maternity packages. For example, sa normal delivery kag in-house ang doktor o kung iya mismo ni Riverside ang doktor kag wala sang extra nga services nga i-avail, yara lang ini sa 14,500 pesos. Yes, may ara kita sa aton ginatawag nga ward nga package amo na sa aton house case ng mga doctors. Bali ang aton nga for normal delivery we have 14,500. And then ang aton nga cesarean section will be 26,500. So both mother and the baby pasok na sila sa aton nga maternity package kung mag-under sila sa house case naton. So ang inclusion sina, we have our basic na mga vaccines. Ang aton nga hepatitis B, vitamin K, BCG, aton na newborn, expanded newborn screening, and our newborn na hearing test. Same man na siya, Sir Ming, sa aton nga private. Kung may ara ka private nga, yes, nga uwi mga ubigayni, may ara man sila package para dira. So, ga-start na siya at 18,000 ang normal delivery, tapos ang aton nga CS para dira is 33,500. Same sila inclusions, but then excluded na daang aton professional fee, itungod nga may private ikaw nga doktor. So, magabay ka nga private nga doktor, you have your own nga ubigayni, you have your pediatrician, take kung i-CS ikaw, so ma-additional kita for your anesthesiologist. Ginpabarato pero di kalidad sa gihapon ng serbisyo. For inquiries, i-contact lang ang number sa ibabaw sa screen.